Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 500 milyones pesos nga contingent fund para sa nalitan sang Bagyo Odette ginaprubahan sa probinsya. Sa Bacolod, may history sang pagbiyahe kung pag-attend sang party. Sa balita national, nationwide restriction sa mga wala nakapabakuna ginatunan karon nga patuman sang gobyerno. Trangkaso, hindi mag-aapekto sa resulta sang RT-PCR test sunod sa DOH. Sa balita international, Taliban ginmanduan ang mga shop owners sa Afghanistan nga pang pugutan sang ulo ang mga mannequins. Sa sports, EJ Obiana handa tubangon ng kaso ng ipasaka sang Patafa. Sa balita entertainment, Catherine Bernardo ginpakita ang napatukod sini nga balay samtang sa balita espesyal, mga masami ginatago sang babayi. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Enero 6, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon o kunang amihan, padayon gyapon nag-apekto sa northern Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lap-talap na kapag-ulan bangod sa easterlies. Kasarangan, tubas kung huyop sang hangin, gikan na silangan ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbutlak las 6:03 kaina, kabagatudo naman las 5:36 karon sa hapon. Samtang, ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tudob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay. Good morning sa tanan nga nagapang-hoard sa mga biogesic na kag paracetamol. Kag mga sin Ang mga sin ba? May mga sin. Damo balaga palambot sa reklamo. May namangkot sa akong kagabi. Diin siya kuno pwede ka makal biogesic. Ako, ano ba? Miskan sa mga tiyanggi ko. Ito kagakobos ko daw why hoard kung di ka daw may shortage sa supply. May shortage gid ya. May shortage gid siguro. Di sila na pwede pamangkutan ta naman kung how true is the truest, no? Mga balita man sa National I don't know diri sa aton amo man. Oo. Agi na kulang man. By Jessica kag by flu. Si ano abi si Aksyon Dorel ginambalan ko sa kahapon. Nga. Niko Doors try to abi karon bakal bisang biogesic bi tanawon ta kun may ara stock. Paracetamol gali ang bangsiyan ko try abi bakal paracetamol. Nag-uuman to siya, lipat guro. Nalipat siya guro. Kaya tanawon tabis ko kung may shortage. Oo, nalipat ang pag-chat bisa ako kagabi nagalibot kami mo. Wala ako ka-try sa sa pharmacy. Paracetamol kag biogesic kag flu kay di ba dual sila paracetamol. Hindi tungod guro sang dong gina massive ang vaccination, sang massive vaccination. Yes. Tiban ang mga symptoms sila is Hilana. Dato kasuhon, do hilanaton. Oh, yes. Ang iban nga advancement mo. Advance na sila yan. Advance na daan. Kasi dugay-dugay mo naman yung mga imbis na taglima na. Si matagpulo. May mga price cap na may price ceiling na mga bulong, budlay na iya. Ang sin gani kinakulang. Gani no. Amo to nga may pundo ang gobyerno, ang probinsya. Pero wala baklo. Wala baklan sin. Para maghimo sin man, kaya mahimo lang ko to during ko, day off. Day off, obra kasi. Obra ko sin. Paano naman? Buta, way ko kabalo kung ano nga iron na actually, nga galvanize. Oo. Himuon ko na lang ya. Samtang, di ba, may duty, makupatrol mo. Di malibot ko ya, kung may makita ko i-brushan ko lang. Oo na. Baligya ko to kay Gobo. Linupad nga sin na. Baligya ko to kay Gobo. Dubduban ko Action Boy. Sang itong na-cover, diba sa Bagyo Odette? Yung sugata na mo ni Papang Nixon ang sin mo. Aba? Galupad? Galinupad. Ang inaano niya. Ngala ka gani yung galupad sa pakpak na. Gani. Hindi pa na sa with wings. Pero galupad siya. Sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning.
Tungod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Accounting. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginaprubahan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang proposed 500 million pesos nga contingent fund para ipain bilang bulig sa manalitan sang Bagyo Odette kay iban pang mga kalamidad sa Negros Occidental. Ini ang naprubahan sa ipatagang PDRRMC regular meeting sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial sa naligan ng Enero 4. Kalakip sa 500 milyones pesos ang 13.8 milyones pesos nga ginaprubahan man sang council para sa shelter assistance sa mga Typhoon Odette victims. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ang 13.8 milyones pesos ang kuwaon paagi sa DRRM Trust Fund nga wala magasto sa naligan nga tuig. Ini ang gastuon para sa building materials, pagkaon kag bulig pinansyal sa mga napektuhan sang bagyo, kag mahimo na nga mapanagtag subong o kung sa masunod nga semana. Duha pa ni Diaz, ang 500 milyones pesos ang kabahin sa Supplemental Annual Investment Plan sang Negros Occidental. Posible nga madugayan pa antes mapanagtag sa mga apektado sa Bagyo Odette sa Negros Occidental ang 131 milyones pesos nga bulig sa gobyerno nasyonal bangod sa mga proseso nga dapat pagasundon. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II nga sa 90 million pesos nga ginhatag sa National Housing Authority, kinahanglan anay nga magsumiter sang master listing sa mga tag-iya sang totally destroyed kag partially damaged nga puluyan kag dapat permado sang barangay kag local government units. Sa bahin sang 41 million pesos nga gin-download sa Bureau of Treasury, ginpahag ni Diaz nga wala pa sang klaro nga pagsulundan kung paano ini ipanagtag kag ano ang kinahanglan nga mga supporting documents. Dugang pa ni Diaz, handa na kuntaning ang gobyerno probensyal sa pagpanagtag sini, sandig naman sa Local Budget Circular number 140 kag 141, apang ginpunggan sang Department of the Interior and Local Government bangod luyag anay sini nga papagwa sang Joint Memorandum Circular nga dapat basehan sa pag-release sang amo nga pondo. Naatrasar ang suppliers sang roofing material sa pagkuha sang GI sheets para sa matag-iya sang puluyan nga napektuhan sang Bagyo Odette sa Negros Occidental bangod sa kakulang sang supply. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, wala gilayon makakuha sang supply ang suppliers sa Cebu bangod magluwas nga madamo sa mga nagabakal, naapektuhan pa ang manufacturers ni sa pagkadula sang elektrisidad. 50 milyones pesos nga supplemental budget ang ginpain nga pondo sang gobyerno provincial agud ibakal sang roofing materials para ihatag sa tag-iya sa mga totally destroyed kag partially damaged nga mga balay sa probinsya. Ini nga pondo ang ibakal sang 68,956 ka mga corrugated kag 18,000 ka plain GI sheets. Ang 50 bakal na to yung GI sheet. Ginahulatan na lang yung supplier nga mag-deliver. Of course, kabalumanta nga ang tanan nga pangita GI sheets mo. Problem is, we are only going to rely on inventory because there are no production kay wala kuryente ang mga faktorya sa Cebu. Nagapakita naman sa records ang contact tracing cluster sa Bacolod Emergency Operations Center nga mga bagong COVID-19 cases sa Bacolod may history sang pagbiyahe o kung may history nga nagparty. Iningin pahag ni EOC Executive Director M. Ang base sa ginpalambot sa ilan ni Dr. Rosalie de Ocampo, pamuno sang contact tracing cluster sa ilang pagsinapol Miyerkules sang aga. Sunod kay Ang sa ilang record kahapon Enero 5, may 18 ka COVID-19 cases ang Bacolod, duha diring repeat test samtang 16 ang fresh cases nga may history sang travel sa Manila o kung may history sang party o kung reunion. Yan ang pinakataas nga record sa new cases sa sulod sang isa ka bulan. Dugang pa ni Ang ginapaabot na nila ang pagsaka sang kaso matapos ang holiday season bangod sa mga gathering kag tipon-tipon. Nagpasalamat naman si Ang sa unang inadlaw sang tuig 2022 wala sang COVID-related deaths ang syudad. So true enough, as expected, may pagsaka ng cases after the holidays because ng mga mass gathering mga pagtipon-tipon na nakita taging expect naman na matabo during the holiday season. Si EOC Executive Director M. Ang. Wala na ginapatuman sa mga negosyante sa Bacolod sa ilang mga empleyado ang no RT-PCR test negative result, no work.
Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni MBCCI President Frank Carbon nga hindi ini pwede ma-implementar diri sa Bacolod nga pulisa. Suno pa kay Carbon, sa pagbisita sa pila ka mga establishmento sa Bacolod, kalabanan sa mga empleyado, ang 99% ng mga bakunado. Samtang naglaom si Carbon nga hindi na saliwat magbalik sa malala nga sitwasyon ng syudad sa COVID-19. Ginklaro naman ni Bacolod kag Atro Head Councilor Israel Salanga nga wala sang pagbago sa requirements sa mga overseas Filipino workers kag returning overseas Filipinos sa pagpauli diri naman sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Salanga nga nagapabilin sa gihapon ang pagsulundan nga negatibong RT-PCR test sa mga OFW ROF gikan sa ilang nga country of origin o kon ginhalinan nga pungsod kag ang mandatory nga quarantine pag abot naman sa Manila. Suno pa kay Salanga, mga OFW ROF ang dapat mag-coordinate sa OWA bangod ang nasambit nga ahensya nagaproseso sang tanan nga dokumento antes makabiyahe sa matag sa mga probinsya ang mga balikbayan. Ginpahayag naman ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga wala na isang dugang nga bulutuhan nga magpatigayon sang limited face-to-face classes sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Ang, i-evaluate pa sa Bacolod EOC pagkatapos ng isa ka semana sa na-detect ang una kaso sa Omicron variant nga ginakabig na nga fully recovered. Duha pa ni Ang, padayon naman ang limited face-to-face classes sa Alanginan National High School nga ang mga manudlo, estudyante kang ilang pamilya ang mga fully vaccinated. Base sa press release sa syudad, nagdesisyon si Mayor Evilio Lunardia nga i-hold anay ang application sa mga local colleges kag universities sa pag-umpisa sa face-to-face classes para sa ila allied medical courses. Sa katapusan nga balita lokal, ginkompirmar naman ni Nuseca Board of Director Jopet Milian nga madamo na sa mga barangay sa Central kag Southern Negros ang may kuryente na. Suno kay Milian, ang mga linemen sa Nuseco upod sa mga brave warriors of light kag technical team sa mga electric cooperative gikan sa Region 6 ang nagabuligay para sa power restoration sa mga nabilin pa nga barangay sa sur, ilabi na sa ika-5 kag ika-6 nga distrito. Nag-apelar si Milian sa pumuluyo sa dugang pa nga paghangop kag nagpasalig sa ila tinguan nga mabalik na ang kuryente sang tanan. Nationwide restriction sa mga wala nakapabakuna ginatun-an nga patuman sang gobyerno. Samtang trangkaso, hindi makaapekto sa resulta sang RT-PCR test suno sa DOH. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
aron kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, sa di natatugan na action ni Jen. Sino na itong atong ginatamiya? Okay na. Diri na takay. Wala pa ta kasugod actually. Wala pa takso. Good morning, Danay. Of course, kay Ma'am Ana Sinoro. Good morning, good morning, ga. Good morning, Ma'am. Ga man niya ako niya man. Pwede ka magwa lang ko na kadali. Kaya may tanawon lang ko to sa gwa. Gwa to, May ginasinya sa akon si ano. Magwa lang ko kadali. Kaya basi kung kumara kung tagaan ta ka. Gwa na to, ga. Ma'am Chaz Zamora, good morning. Kay Alan Camacho, good morning. Maning natamnya niya lang kuno si Jojo Mokmok Nene Tisoy June kag Tisoy Boy. Gapamahaw subong dira sa may parking area sa Central La Carlota. Grabe nga pala mawan ba sa may parking area gid. Hello dira sa inyo kag maayo lang na nga pagpamahaw. Reynard Halandra, good morning man. Greet niya lang kuno Halandra kag Dagaman family. Greet niya lang happy birthday ang iya sining apo nga si Shana or kon si Yana nga gahiwat sa first birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Siana. Tidi na? Ay, wala man. Arsenio Urauba Jr. Maing aga. Aga pamati. Dira sila kuno sa may Binalbagan family. Urauba. Si Siana, great ni Sir Reynard Halandra. Genevieve Barbas, good morning, watching from Kabakungan. Sa kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Sir Melily Oligo, of course, may aga dira sa imo, kag sa Bunny's Cafe. Enrique Cabalo Subaldo Jr., good morning. Tamyaw man ni Sir Melily Oligo si Ma'am Jinky de Lagdon, kag si Doc Matt Mayon, of course, Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good morning. Arnold Lacson, good morning. Salamat sa pagpamati. Ray Baryoga, of course, dira sa DSB, salamat. Rochelle Evangelista, good morning man. Kay Sol Lama Barnacha, sawadee ka, Bacolod. Stay healthy and safe. Stay safe and healthy gid kita tanan. Tamyaw man ni Ma'am Liza Joy, ang family Ilon, dira sa may barangay Sumaga. Rihanna Marie, good morning. Stay safe man. Ari na sis. Yung kabla pamili ano to Ilon. Ilon. Do Ilon ka Ilong na. Do ka Ilon. Okay Ari na si Melchor oh. Oo. Nagpasalamat na. Medyo melos yan. Melchor Melos yan salamat gid sa greetings. Yes. Lagi ta. Salamat lang. Salamat lang lagi ta. Salamat lang. Laro naman. Lagi na pa dinuguan. Birthday na. Happy birthday. Sa'yo ang inuman. Sa akin ang pulutan. Sukto niyo ka gani. Amo na gani. Wala akong continue kanta. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Mabasa, ay akong tanong. Masiyak na. Birthday mo mo. Birthday mo. Mambasa tani, wala na lang ako nagpabal. Kiga dito si Mamelos, nahano ka man. Pabalo mo kita lang. Ay, bisan di ka papabalo, balaan na naman kaya nga lang dahil Melchor. Yes. Abot na naman. Sa tanan ka mga Melchor, Gaspar kag Baltasar. Birthday subo. Di na to si Kagawa, di man. Kay Toto Balolot, may aga. Baby Gregorio Yulo, nag-monitor man sila dira sa may poblasyon DSB. Ang DSB, abala, Home of Action Radio listeners na ganyan mo. Yes, paano saya ng... Thank you so much dira sa DSB. Kabay pa nga maglabay kami dira ni Action Boy.
register sa inyo nga mata nga mon sini nga mga nawong kag makaduduhol kamo sa mga pinya nyo sa mga kalain. Kaduol ka na sa mga, o kung bisan mga, kung mga, yung pinya o pinya. Ka-offer kamo na sa mga saging. kadutaan. Sobra naman naman. Mga kamuti. Mga kararoton. Na. Tandaan niya. Doga labay ka, doga pangkulikta ka. Kami malabay ko. Ay, Mga kasiligan da, ang anong salakyan reaction boy. Adventure siya akong video sa isa red, isa silver. So, parahan nyo. Ang akong puti, mabalaan nyo niya kay puti. Tapos mabalaan nyo sa DSB, sige yun, ko lang siga, kung suga, bisan sanag. Para balaan nyo ako. Aral na si Din, pagwa na nga, kwanda. Grabe ko. Aral na si Din, no? Aral na si Din, ang kwanda. Mga silig da. Mga silig da, pagwa na. Mga silig. Mga empanada da. Empanada. Musta rin panada sa DSB. Ano galing daw utan nga ng dipulon nga ginabutang sa Puchiro? Ha? Ano ang utan ng mga broccoli, chops. Ginabutan sa chapsoy na lang. Ginabutang sa lamina. Lamina siya. Ano man dahon o kun? Tadlong abla. Basta green ang kolor na abla. Broccoli. Repolyo. Repolyo. Ay sus na, repolyo lang magalaya. Repolyo dahil pag kuha na ako kay paglabay mo pagbalik mo galuyon sa laki. Standby na sa tunduga nga mga balita. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kaya tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginatunan karon sang gobyerno ang nationwide restriction sa mga wala pa nabakunahan batok COVID-19. Si Deputy Chief Implementer Vince Dizon sa National Task Force Against COVID-19 ang nagtalakay sa proposal nga ginaangot sa sitwasyon karon nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 kay ang presensya sang Omicron variant. Ginehemplo ni Dizon ang ginahimo sang gobyerno sang France, Germany kag South Korea nga nag-implementar na sang restriksyon sa wala pa nabakunahan. Una nga nag-adoptar sang resolusyon nga nagadumili sa mga wala pa nabakunahan sa pagkadto sa pampubliko nga lugar ang Metro Manila Council nga gidalakipan sa mga alkalde sa syudad kag isa ka banwa sa National Capital Region.
Nagaplano ang gobyerno nga magpatigayon sang National Vaccination Day para sa mga senior citizens kag pagbakuna sang booster shot. Sino kay Health Secretary Francisco Duque III, ila ginatuso ang mas agresibo nga booster shot para sa mga grupo ang A2 kag A3. Liwat nga ginpangabay ni Duque ang publiko nga magbaton sang primary series kag booster dose sa madali nga panahon, pero sundon sa gihapon ang prioritization framework. Una ginreport ang plano sang gobyerno nga bulanan nga pagpatigayon sa National Vaccination Drive agud mapadasig ang pagpabakuna sa tunga sang pagpamahog sang Omicron variant. Ginpahayag sa Department of Health nga hindi maka-apekto sa resulta sa RT-PCR test ang pagtrangkaso sa isa ka tawo nga nagpa-swab test. Nag-ugat ang issue sang nagpagawa sang advisory ang US Center for Disease Control and Prevention angot sa desisyon nga unta na ang pag-usar sa CDC 2019 Novel Coronavirus RT-PCR Diagnostic Panel sa diin lain ang nangin interpretasyon. Nagwa sa report nga nagka-problema bangod sa false positive nga resulta kung ang isa ka ginswab ang may trangkaso. Sunod kay Dr. Edsel Salvana, ang miyembro sa Technical Advisory sa DOH, hindi matud ang report angot sa false positive sa persona nga nagtrangkaso bangod ang pinakarason sa desisyon sa CDC amo nga may mga bag-o na sila nga gamiton para sa testing kag may iban pa nga test nga luyag nila nga tutukan. Ginpasiguro man ni Salvana nga masaligan ang RT-PCR nga ginausar sa Pilipinas. Pasiguro naman ni Trade Secretary Ramon Lopez nga mag-supply na sang bagong stock sa mga brands sang paracetamol subong nga semana. Sunod kay Lopez, wala ginapaabot ang pagtagsa sang demand. Humalin na Enero 1 kag ang normal inventory sa mga baligyaan wala man makaprepara rason nga nag-out of stock. Ginengganyo man ni Lopez ang publiko nga hindi mag-panic buying bangod may bastante nga bulong para sa trangkaso. Ginpaisol naman sa COMELEC ang pagdesisyon angot sa petisyon ng file sa PDP Laban Faction sa grupo ni Energy Secretary Alfonso Cuse nga nagapangabay nga liwat buksan ang filing sang COC kag ipaiway na yung pag-imprenta sa official nga balota. Sunod kay COMELEC spokesman James Jimenez, gin-defer sang NBank ang resolusyon angot sa sining petisyon kay napaabot nga resolbar ini sa masunod nga semana. Sang Martes, ginpahag ni Jimenez nga ginapaabot niya talakayon sang COMELEC Bank ang petisyon sa PDB Laban ko si Wing. Sa nabuluan, Disyembre 31 sa tuig 2021, sang ginfile ang ini nga petisyon ang ruling party. Sa nabuluan, wala sang kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente sa 2022. Wala naman sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga magpangayo sang pasaylo sa kamatayan sang suspected drug users and dealers sa police operations sa idalom sang war on drugs nga ginakaalarma sang human rights group. Makita sa records ng gobyerno masobra na 6,200 ka drug suspects ang napatay sa anti-narcotics operations ng Duterte administration. Sa weekly talk to the people sang presidente, ginpahayag sini nga hindi siya magpangayo sa pasaylo kag handa nga sabton kung anuman ang mga penalidad sang iya desisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:25. Taliban ginmanduan ang mga shop owners sa Afghanistan nga pang pugutan sang ulo ang mga mannequins. Samtang Catherine Bernardo ginpakita ang ginapatindog nga balay. Kag sa ato karon balita espesyal, ining masami ano kuno mga masami ginatago sang babae. Inatanan sa aton pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Good morning man kay Bebe Gregorio. Bebe. Amo ni sana awasan ni sa kina no. Wala si pa. Ari si Sabta ni Kanilio Gaksonide no. Sino naman? Si hindi kompleto di sa ako ni. Si Karakot-dakot ni Blanco. Nano sa pangalan pelandaan. Karakot-dakot, Katubig, Manilin. Good morning. Ano requirement magsulod sa Bacolod? Pakadto Negros. Ano? Requirement magsulod sa Bacolod. Pakadto Negros. Anong gid ba naman? Basi sa Bacolod siya maagi, mapatalisay siya. Amo na? Hindi ko insindi gani siya kay... Liwat bi ma'am. Ano requirements magsulod sa Bacolod? Okay. Sa Bacolod tanay ha? May explica pa kita doon. News naman na kayo na. Kung Bacolod, kung eroplano ka, Espas. Okay, dito ka ito pa sa silay mo. Oo, Espas. Espas. Requirement na sa province. Oo, tapos kung fully vaccinated ka, tingin mo sini nga vaccination card. Kung wala, kung first dose ka pa lang, negative RT-PCR swab test result. Kung sa barko ka naman, magi ka, ling kay Iloilo. Kung fully vaccination card, kag kung first dose ka pa lang, kag wala, hindi mabakunahan, negative RT-PCR swab test result. Wala na Espas. Okay. Wala man na. Wala na, kag plite mo sa barko kung plano. Sabad. Okay. Christy. Feby Alvarez, dira sa Murcia. May aga sa imo, Feb. Ngaga Feb. You Christ Gabriel. Nagwa naman niya ako. Sa DK Kapihan. Yes, good morning. Section doors, tani mo lang, mga muni mga day off niya. Tani ka mga Nakatuan kantuan niya no? Kanto sa blog. Inobliga. Take out to be kung day off mo be. Ay, wala ka gali day off. Kay Monday to Sunday. Amo na yung, hindi ko ka just like that. Kamu tani kung may mga day off. Just like that. Section doors, pwede sa kapulo pangapit. To sa DK, Kapihan. Kaya ako di siya magkanto, tumapit sana kay Rutsel Evangelista. Mapabanis cafe pagid siya. Tama ba, no? Gapon, kita ko sa si Michael John Season na kantuan niya si Maninoy eh. Ay, perfect. Yan ko ang Paskwaya eh. Dapat may mga mga offerings. Mga offerings. Ari, may offerings man ko. Good morning, Danay. Sa pinakagwapo ng SB sa Inubaan. SB Jason Tupas. Yes, morning. Grabe, gini ba lang baka-baka? Ya bala kagawad. Sang ano? Sang ano yato sa mga tao yan. Sa pangatag sa... Kaya wala to dahil may galambot silang ano. Sa Inubaan? Oo, baka siya. Bakal siya bal dito si ano ito. Sudlan. Grabe gini si SB Tupas. Ito wala kita dahil. Good morning makono kay SB Daf Reliquias sa boss niya kono. Good morning. Sige. Jerel Montejo Hinon, tama niya mga ugangan. Ay, importante na. Ugangan mo, tama mo mga. Alfredo Hinon, sa Sipalay, Barangay Cartagena. Ginatupad, yung ginipirmi iya radyo para kapamati Aksyon Radio. Okay. Ilista ganina kay Kuwanta Karoon no, tami yung taon kay radyo sa kapamati mo si Alfredo. Huwag gani Alfredo Hinon. Panumdumon mo na. Sakay. Lantaon tabing ka ano, sa imong memory. Chris, huwag na iya. Chris Carrie Paul Javier Tanatan. Belated Merry Christmas and Happy New Year and Happy Tree. Very belated to. Gintingo na lang okay. SB Alexander Delfinado and Dr. Carlos Alandoni. Ano ni? Okay, sige. Hindi nga tayo man. Condolence gali sa Delfinado family sa San Enrique, Alandoni family sa Carlota. Kaya nagtaliwan ni si SB Alexander Delfinado kag Dr. Carlos Alandoni, mga SB ni sila sa Kwan sa San Enrique. Si Karakot-dakot from Iloilo ni siya gali. Atabla kayo na. Ate kay Iloilo siya. Ate mo tayo barko. Ano lang ma'am? Vaccination card. Mula na siya. Hindi ka man niya makakuha mo madungka sa Bacolod mo, no? Oo. Sa vaccination card lang. Tapos kung magpatalisay ka naman na wala naman lang. Masakay ka naman lang sa kwan. Phil Alsagay, Jerry Limaco, good morning man. Lester Ray Benitez, send 100 stars. Thank you, good Lester.
Thank you, Sir Lester. Dali, Aksyon ba? Amang pag ginagali ba lang inalibugan mas ulo sang iban. Kiti kung dira ka mag-agi sa Bacolod, may espas ka mo. Pero kung magtupa ka to sa Iloilo ng airport, tapos biyahe, ka pa ka to dire. Oo, na. Standby sa tundugang nga mabalita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Sa detalye sa Balita International, ginmanduan sang Taliban ang mga shop owners sa Western Afghanistan nga pugutan ulo ang ila sini nga mga mannequins bangod ang kaangay nga buta nagalapas sa Islamic law. Naglapta karon isa ka video nga nagapakita sang kuha sang ulo kung pagpugot sang ulo sa mga mannequins matapos nakabalik sa poder sa Agosto ginpatuman sang Taliban sang Islamic law kag kalabanan diri among paglimita sang kinamatarong ilabi na sa mga kababainhan. Ginpahag naman ni Aziz Rahman, head of the Ministry for the Promotion of Virtue and Prevention of Vice sa Herat kung wala nila ginapati ang mando sang Taliban kag ginatago lamang ang mga mannequin nga may ulo, hindi magsulod sa ila baligyaan o kun balay ang Angel of Allah kag hindi sila mahatagan sang bugay. Sa negosyo, ginanunsyo naman sa Hong Kong ang duha ka semana nga incoming flights gikan sa 8 ka pungsod bangod sa kahadlok sang fifth wave sang COVID-19 infection sa ila pungsod. Lakip sa mga gin-ban nga mga flights sa mga gikan sa Australia, Canada, France, India, Pakistan, Philippines, Britain kag Estados Unidos. Ini mag-umpisa sa Enero 8 tubto 21. Suno kay Hong Kong leader Carrie Lam, ipatuman man sang gobyerno ang pagban sang indoor dining umpisa alas 6 sang gabi Enero 7. Sirado man ang mga swimming pools, sports centers, bars kag clubs kag iban pang venue sa sulod sang duha ka semana. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar 51 pesos kag 9 centimos. Ang Singapore dollar 37 pesos kag 63 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 55 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, gin-share ni Catherine Bernardo sa Instagram ang progress niya sa dream house nga naglima na katuig. Sa post ni Bernardo, makita nga kompleto na ang pondasyon sa balay. Ginapakita man ang view. Ginbutangan ini ni Bernardo sa caption nga site visit January 2022. Madumduman, una ginpakita ni Bernardo sa Instagram ang groundbreaking sa iya balay sa itong Marso 2020. Kag ginbutang sa caption nga linilipay ini nga napatindo na iya balay nga 3 ka tuig na ginplanuhan. Sa balita naman sa sports, handa naman ang Olympic pole vaulter nga si EJ Obiena nga tubangon ang mga akusasyon sang patafa batok sa iya. Ginakusahan si Obiena nga wala nagbayad sa coach kag pagpameke sa mga liquidation documents. Suno man sa patafa, kakasunan nila si Obiena sa National Training Pool kag pasakaan sang kaso nga estafa. Balita Espesyal! Good morning, Philippines! Walang na. Philippines? Philippines lang eh. Yes, oo. Ano lang di 34,000 lang na tanaw sa atin. Kung 34 million tani, may world kong sugpon. Okay. Sakta man. Sige. Good morning, Liwat, no? Sa aton nga mga ka-FB, bala? Mga tanaw sa aton FB Live. Dogi na kuan ko, dogi na hapo. Kung lang muna ni nga kuan mo, daw mga muna ni ka nga porsyon, bala? Oo, nga haw. Tike... Doon na po, kagit sang ano, sang kuan ni Catherine. Si Catherine, daw na kuan ko na kulbaan ko kung ano nga ang iya ipakita. Kalain. Ha? Ha? Oo. Good morning, Danay Action Boy, kay Mama Michelle Baikin! Happy birthday to you! Tayo kita da. Amo kita da sugpon. GM, kita da. Happy birthday, Mama Michelle Baikin! Si GM, anong ang ginawa ko na tablaki na itong ginakwat-akwat ito kayo na bala ko na wag ito to ya? Dalo na tatanan kay Mama Michelle? Siya. Para lang tatanan niya sa birthday celebrator ya? Oo. Ay, bitani bilin niya man ding iban? Ma? Gumama, gulpi. Happy birthday, Mama. Kagina tita pa lang mo.
Kag happy birthday sa mga hari subong adlaw. Yes! Kay King Rombines, Melchor Yes. Rombines sa Barangay 1, Hinabaan. Kay Sir Melchor! King Melchor Melos. Melos! Happy Happy birthday birthday to you! Happy birthday! Kay sino to ka greet mo on air? Hambal mo? Si, Jenson. Ano? Henson. Ha? Henson. Henson, ano? Hindi, yan apelyido. Si, ginda pag-greet ni Sakina, kaya rin ko Ano sa first kapad niya name radyo, niya? no? Alfredo. Alfredo Hinson. I-check ko ha. So, doon nalipat man ko ha. Para siguro ko lang bala. Balaan mo ang mga alam. Pareho? Ang mga alam ko nung lipat ko. Alfredo Henon. Henon. Alfredo Henon sa Hello. Sipalay, sa Barangay Cartagena. Good Yes, morning. maing agada. May isa pag idira si Kwan, si Araman, pero may pamati dira sa Sipalay man, si Lola Maming Sotavento. Yes. Good morning. Good morning man kay Tita Joy, kay Tito Jong Faniega, nagapamati gid. Salamat. Thank you so much. Yes, good morning. Kay si Marky Duran. Oo. Hindi man siya ako ni nablos si Marky. Kay may Marky siya May mo. Marky siya mo. May Y siya mo, no? Natamyaw niya si Nanay Teresita Espanyola Duran Ungsod, gapang laba aga pa samtang kapamati isang programa. Yes. Oh. Uy, mailan na ang panglaba, ma'am. Ay, taga Batuan niya wala dulid. Yes. Good morning. Wala na panglaba. Pero mas aga pa ako nagpanglaba sa siya niya. Oo. Pero kinulungan ko lang yung akon. Oo. Kay Kaya karon. after, di ba, papuli ko kag Budlawan. Perfect. Kay halay, kay init. Dira man sa Valladolid, Bebs Mango Stand. Ma'am Jean Hesulgon. Good morning. And of course, dira man sa may Donald's Lechon. Dira bala sa may, sa may Taytay da. Taytay, sa may Singkang. Yes. Singkang da. Kumusta ang lechons mong nagbarato na? Nagbarato na lang guro. Kaya isang, pag-interview, 700 ang isa ka kilo. Nakabakal ko si Tim. Hindi magpayo ang kilala ko ng piling ko sa Ismail. Si Tim Milgate ang pinakanumo. Agay. Ito ang binagyan sa akin. 8,000 pag idya. Siya na nag-decide. Nung naglingin ang ulo ko. Morning da kay Migo Tawin Torres sa Fukuda Machi. Good morning, Maninay, Eleanor. Ari di Blasi. Ara siya. Oh. Ito siya sa Boracay. Okay. Kita ko may post siya sa Boracay. Yes, oo. Away ko kita, pero basta mga balokwari sa kita ko may post nga kita ko, ari di siya. Kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas, dira, may ngagaman. Kay Major Wilfredo Benuman, salamat gid sa pagpamati. Yes, Tanan nga of kapulisan, dira sa may Station 6. Kag ang mga friends na dira sa gate sa Nokpo. Hello, good morning. Ang mga PSG. Yes. Good morning, Danay, sa kay Nanay Soledad Mahilom, Lolita Arevalo, kay Corazon Maglaya, Delia Bilando, Mitch Obilis sa Purok Sailan, Barangay 4. Dira man sa Purok 4, Alangilan, sa kay Rojo Rojo, ako sa family Rojo, kay Lynn Vicente, sa Purok 3, Teddy Gaduyon. Okay lang, halahon talang halahon ko, hindi ko chindi, wala sa pang... Okay na? Ate, sige. Dali lagi mga ka-aksyon ha, antes sa aton nga balita espesyal. Maing kaupod naton dire ang aton nga abiyan si Mr. John. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Philippines. Okay? Action Eden. Ato daw to gali si Ma'am Eleanor sa sa Japan nakabalik. Ay, nagbalik na gali Ang bali ni Migo to feel on sa ganya, rin di siya. Ay, daw kadasig lang gali. Kadasig lang siya nga paglagaw-lagaw. Yes. Sige. Vanessa Mayo, lechon ko tagpayo 6'5". May tani ko na tagaan niya ko tips ng liga, tag 6'5 ka dito kung bakal ba. Oo. No, sang pagkuan, itong mga manog New Year balabo, pero tika mahal sa Kadamo, lechon. no? Parang ang lechon, to sa kaya donor siya, patang pilato ya. Muman? Secret lang to ya, kay... Kabalo ka naman. Hindi na namin kasi siya, kung yan nabaligya, sa imo yaw, wala kayo nabaligya, sa iban blaya, ang pilaon to. 6,000 pinakanubo. Sa una, way na. May ara. Di nga, sa nga ako, nakakibaklan niya nga itong friend. Tilain mo tayo yung bakla niya. Kay Migo na itong Juan Bolgalyo. Good morning, Maninoy, good morning. Yes, kay Madam Alma Alvarez Galyo. Yes, good morning man, Action Boy, kay kagawad mo ni Coperdente, kay member si dira sa may nanunga. Kag kay Ken and Beth Australia, dira sa may Binalbagan. Sabi ko na sa Australia. Ito ba na matag, tanay blasimo sa lubid. Okay. Tamo to bala. Sir Ken, good morning dira, salamat. Okay, diri kita. Dito sa atin, siningang balita special. Ano ganito? Masami ginatago sang iban nga babae. Kulang to iban akong word mo. Muna siya dapat kung may... Kung ginatago, gusto mo lawagan, takasang ako na balaan? Ikaw na lang politis. Masing way na dayag ako na balaan, way na dayag sa imo. Isugpon mo lang isugpon mo lang. Ang una, Direction Boy, example ko nga sa in a relationship, she doesn't like your mom. Ano na? Hindi siya kuno naman sa imong nanay. Pero hindi na tanana kaya malila nakabutang di ba kung ang girlfriend mo kag ang mama mo duga banding you're one lucky dude kuno. Nakadelikado sina lucky dude man. Nga magbanding gani imo nobya kag imo iloy kadelikado sina. Nga kay mas gina-offeran. Ikaw lang ini kutso nila duwa. Ikaw gina-offer. Di po sila okay na lang Action Boy sang sa ano kuno kay may ara nakis nga dumasuya ang mga mothers bala kay mabal sila nga hindi na silang sila magbanding si mama mo ang imo nga mama mo na si Marites si Marisol na imo nga girlfriend. Ano naman sige na at least amo na lang na ang nila way of bonding. Alright, there sa ang imo nga girlfriend amo na si Marites. Si mama mo Marisol. Pwede man Pero tiya amo na Action Boy going back kay kisa ko no ang mga babae ko no do silo sagid mo. Tiya manana sa ila sini nga mga example mga uniko iho pagitake. Solo mababaw. Uniko iho. Hindi ini siya ka no sako niya. Yawag ka daya. Nan kay very gina sila mo very gusto nila do gustong good sila bala nga do. Di na ko unahon ni Toto do may girlfriend na siya mo si Toto dito ka girlfriend na. Toto so na daw hindi hindi ka kalakat kay maupod gid. Subong niya daw Subong karon mo niya may kantuan kami ni Kwan. May kantuan kami na. Amo na sa una. Kung maglakat ka, gaamag. Gahibi. Dalon mo gid.
Subong, hagaron mo. Nya may kantuan. Kapila mo na agadon. Ha? Kapila mo na agadon. Kapila mo na hagaron, may kantuan man siya nga iyaman. Yes. Galing kay they should understand nga ang Siya, mga kabataan mga kag-grow parents man. mga parents kung isa, kakalipat sila, nga ang ilang kabataan, tag 21 na galing edad. Yes. Tag 22 na, binla, guro dog, pulo siyang pagyapon ng edad. Oo, ipag-grow man ang mga Kapit akong kabataan. isa lang, Oo. nakalipat ang parents kung isa nga, adult na galing bata. Baby ko pa niya si Tuto. baby. Kalain. They should learn and grow. Siyempre, para makaano man sila maka-experience. Sa mga parents, be prepared na lang when the time comes. Nga, may arat na sila yung pangabuhi ng ilaw. Oo, yes. Mabot gin man ang time. Correct. Like you. Yes! So, ang babi ko, iyan Emily. sa hinubaan. Emily, parar ka na yan, Emily. Istoryahan ko, tapos sa hinubaan, pero tuti-uto, yakan. Nga. Tambal mo pala nga, ang sa mga taga-hinubaan, kay early, pat sila, di ba? At saka ka dun eh. Hinubaan, kan dun eh. Pero may ito sila na early, pati yung mga marriage life, mga asawa life, kay 17 ang bana, 14 ang asawa. Oo, kay do... Hindi 14 bilong asawa. 14 anyos. 14 anyos ang asawa. Kaya kung hindi pagpasugtan, may Masisad. ikog. Di, ambal yung action boy. Kung dito ko kung isa, dugay na ko napatay. Lingko, Diyos mio. Ay, Lingko, ikaw gali din. Kung nari ka di gali, dugay ka na napatay eh. Kinahikog. Kaya pagsiling mo sa kuwan nga, mama, ako, masiling si Emily, abiya nga, hindi. May mahikog ko, hikog na! Hikog! Hikog na! Kalain. Ay, nako. Pero, grabe ito action mo. Ito na amazing ko ito pala sila. Kaya ito, di ka pangatag, di ba? 22 years old, may ginakugos. Ang 24, may ginakugos, may gakabit pa di. Grabe, no? Pero yun lang mo kami ni Idan. Nga ito ganito, may nakugos mo na ako. Hindi ko kay go, itong diaper, na taga sa diaper. Hindi ko sinubata niya, akong si Ray, ko play dad mo. Grabe, no? Grabe. Yung black eye mo. Di ba, mangkot mo to ko nga, may black eye siya. Huwag ka na mangkot. Ay, sila ang nag-defense na yan. Ginunahan ko nila dahil nga, ang iyang Iloy, ang Iloy, pag isang Iloy bla, ginunahan niya ko yung, sir, na kuha ng iyang mata, sir, kaya na, buska dulom sa CR, nakabunggo. Kaya ang mamangkot na siya din ng banas ni. Kaya to, sir, gubras ang ilang balay, ka naguba. Okay. So, dulo mo CR din. Ang dulo mo CR na bunggo ka. Nga, may black eye ka. Nakutak-tako. Tiga ko kugos bata. Pinangin na doon si Utso man itong edad sang bayi. Tapos ang bata. Ilang edad mo, day? 18 ako, sir. Okay. 18 ka na gali. Sabi ko, anay, kung Di ba sila to ya 18 ako, sir? Di 18 ka pa lang. Di ba? Na si the difference? Kasi ila ko na to ya. Mag 19 nga wala ka pa kuno bana. Laon ka na. Ay, Amerika. Amo to ginambal na yun. Guwa na di 18 ka na. Direya sa syudad ya. 18 ka palang gana eh. Di ba, no? Bongga. Kita mo ikaw, pila ka na yan. 30, pila ka na? Wala uyak ka. 22 pa lang. 20, ikaw gano'n, Dodo? Seriously, I'm 25. 25 ka. Oo. Testing nga, bilisin siya kay Emily. Abi nga, mama, pangita, ilista na dabi mga maninay ito sa kasal. Sa kasal. Hamalo niya ko, pangita ito dalo sa pakaslan. Pangita. Ako na gani, palamon. Ang istorya ko pala sa ilan na action. Dalo sa iba, di ba mga teens. Grabe, gito yung life nila. No? Kaya siyempre, wala naman yung ginasuyaan yung bukid area to sila ha. Kahit kinanami pa to sa ila view gani. What I mean is nga kita diri sa syudad damo ta ginabisihan mo may mga amo pa taniya na balaan, may makantuan pa taman. Dito sa ila ya tapos ano pagdaan subong ng Mudjol. Kaya wala sila balay. Kung boring, gado nito sa boring, mapakasal tabi. Amo na gano'n, no? Ano naman ito, bro, no? Yung klase, yung kwaniti, mapakasal tayo. Sa Adria, amo sang machimpo ka muna, bata-bata pa jutay ka muna. Gabalay-balay lang na yan. Oo. Gabalay-balay lang na yan. May 13 gani ka, no? May bana na, 13 anyos. Grabe, no? Kaya ano na yan, ano kaya muna eh, no? Oo, muna. Tikay mambal lang iban, bala na carry over sa iban hambal sa mga seniors, mga katigulangan nga. Hindi naman nga pong kantuan nyo. Correct. Tipranuan. Hindi ka, ang inistorya sa ako nung kunti niya, amo siya, amo na sila, kaya hindi mo na silang punggan, sir, kaya ma-suicide man sila, sir. Grabe, no? Okay, gali.
Ay, pangayangay. Pangayangay na gali. Pangayangay gali iya. Ay, nako. Paglapa ako pala 18, pero tingin ni ang pangalipa, yung action boy. Pag 18 mo. Paglapa ako 18, wala pa magabusong. Oo. Pero Lipay tingin man gid siya. lipa, yung siya ano man mo, early pregnancy. Early bird mo. Early bird man siya. Yes. Ang next action boy, gabi, lawig number 1 pa lang to. Tapos she doesn't like your mom lang to lain. Kantuan. Ang next action boy, ginatago, ina nga, sa mga babae ko, no, nga, you are not the best lover she ever had. Kaya kung madumduman, ginambala ka sa una sa girlfriend mo nga, tutuod man, ikaw yung pinakapalangga, kuya. Ikaw sa tanan, ikaw yung Tuloy may damo na siya. Oo, damo. Siyempre, mga ara ka sa moments nga you're very, truly, madly, deeply in love. Kaya mo ginayambal mo, miskan mo ko sa JM niyo. Kagkuha na, para sa ako na be, why man, no need nga maghambal, kinababae sa lalaki nga ikaw yung pinakapalangga ko. Kung magsiling ka nga akong pinakapalangga mo, silang damo ka na palangga eh. Oo. Ako lang yung pinaka. Oo, ikaw lang pinaka. Silang damo. Pero mo parang inatago, kaya hindi gali ikaw You are not the best lover she has ever had. Basi hambal sa blasi mo, lain na ginapaminsar ya. Oo. Ako ang kailangan. Pero, may kanta na si Moira mo. Nga lain ang Ako ang kailangan, hanap mo siya. Amo na bala. At kung masaya ka sa piling niya. Si Moira, mamambal. Ako ang muna, pero iba ang muna. Iba ang iniisip or iba ang kasama. Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Ay. Tiyan mo na yung malalaki, sa mga babae, sa mga lalaki, mo na. Sana dalawa ang puso. Kay linit na. Tapos, pag action boy, ako ang kasama, pero hanap mo siya. Ay. May ka na? Sad ba, no? Pag ang last na lang. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. Kasad. Moira, ginaano ka namon? Grabe, yun si Moira, action boy. Ako ang una, pero siya ang wakas. Yes. Kasad, no? Kay, kuhan gali daw, una ka, in love sa gali gyapon. Oo, in love pa siya. Tiyan mo na gani, na-notice yun na sa ilang relationship nga, ako ang kailangan, pero siyempre, siya to yung palangga. Tama na ba na? Siya ang ginupod, gid. Siya ang wakas mo. Very Siling ni sad. Lester Ray Benitez niya namin gilitingog na Aksyon Eden, no? Ay, pagdudugaman, ginanis. Wala pa na mabayran. Wala pa na nabayran, Wala pa na sir. nabayran. Sir, anong gusto mo? Anong favorite song mo? Ako ang kailangan mo, ako sa oras ng iyong pag-iisa. Ano nang kay Dennis siya? Siya na yan. Tadlungan na mga isda. May padala rin sa ako. Yes. Thank you so much, Sir Lester. Pero may ka padala si, Sang Stars. with or without sang kanta ni Aksyon Eden ka padala. Just star si Sir, Maabot ka ng chimpo atong mga stars pa tayo. Maabot ka ng chimpo ang it would go to a very... yes. Wala naman ginapa kayo kung may kalamidad liwat. Pero may mga kung ginasa sa kuwana ng Noble Project or yes, something. May makantuan gina, no? Daw madumduman ko man inagyan ko sila ni Miss Georgia. Ay, so, ini gurong experience ni Pertiman. Ma'am, okay lang na siya. Kung sa pagigugma, gurong experience ni Miss Georgia, Pertiman. Di man loglahog. Yes. Labi pa naman ikaw. Kakaw na lang siya mo, do ka, groovy, palaban. Daw mga smart. Strong, independent woman. So, ang nagyan sila, hindi Perte. Paistoryahon mo na yun, sos na, ayan. Istoryahan na Huwag tagaling, pag tipon-tipon ta, huwag tatsimpo, may mga istorya lawig, no? Dason na, dason. Paistoryahon, dason la, istorya ka mo sa mga love life, dason maglikita ha. Kay namin, pag ginatipunon, ibutang sa This Is My Life. No? Dason tangaglitan na, istoryahan ta, ang inyong mga love life. Love life. Love life. Sige, inyong mga tiyama ka-aksyon natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, January 6, 2022. Standby na sa Aksyon Hotline, mangin ko po niyo sa Aksyon Art tay hupon.
Ang inyo galingan news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon, Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!